so far inyong weekend? So subong of course ang katapusan nga adlaw sa bulan sang Hulyo mga kaaksyon. So buwas nga adlaw ato na i-welcome ang bulan sang Agosto. Of course, i-welcome tang bulan sa Agosto nga puno sang paglaom kag pagyuhom. No? Apisar nga diri sa Negros iya, naanda na nga pag-abot sa bulan sa Agosto, amo gini ang ginakabig nga bulan sang Tigkiriwi. So bisan nga ginakabig ini nga bulan sang Tigkiriwi mga kaaksyon, hindi kita gihapon malipat nga magyuhom. Kag of course, padayon lang sa pagpangabuhi. Marab lang ginatawag mga kaaksyon nga kung may 4-piece, dapat mayara sang 3-piece. Ang 3-piece mga kaaksyon, pangamuyo, paghalong, kag padayon. Padayon lang sa pagpangabuhi. Kiti amo ginaya ang kabuhi mga kaaksyon. Dapat go lang kita gihapon bisan kadamo kita sang may gina-experience nga pagpanghangkat sa kabuhi. Kaya again, pagpanghangkat lang ina malampuasan mo, mas maayo. Kag wala sang mga pagpanghangkat niya hindi malampuasan mga kaaksyon. Kung hindi mo ina malampuasan, hindi na pagpanghangkat, no? So, ibalo ako ano na. Anyway, good morning na sa tanang nga nag-upod sa aton subong via radio. Maing aga sa inyo dira. Kamusta ang inyong weather dira mga kaaksyon? Diri sa syudad sang Bacolod, sa Tagsa ka Barangay. Kamusta kamo dira? Tagsa of course sa nagkalain-laing nga bahin sa syudad sang sa Negros Occidental, sa probinsya sang Negros Occidental. Kamusta kamo dira mga kaaksyon? No? Kag sa mga naga-monitor subong via Facebook, YouTube, kag kundiin ka pa man nga paagi nga naga-monitor subong sa website namon do may mag-open ka dira, may ara mabatian mo man kami dira. No? So sige. Good morning na sa inyo tanan mga kaaksyon. So, ululupod kita, alas 5, subong nga aga, tubtob, las 6:30, sini nga aga. So, grabe mga kaaksyon, kadamo sang nagitabo sa sini nga semana. Sa pag-umpisa pa lang sa semana, nagligad nga Domingo, bala, saan ang nagligad nga Domingo? July 24, kung hindi ko magsala, no? May isa ka, of course, dako nga balita man ang natabo. Amo gitong entrada, mga kaaksyon. Ito ang mayor or former mayor ng Lamitan City sa May Basilan, ginluthang. Kag ang tagluthang ang isa ka doktor, no? Doktor siya, kag of course na dakpan mga kaaksyon. So inang isa sa dako nga balita, of course grabing natabo kay bilang I don't know, hindi ko sure kung ang pagpanglutang to sang doktor may kang tanan ni sa pagluthang man sa iya amay after few days nga ginluthang ya si former Lamitan City Mayor Rose Furigay. After few days mga kaaksyon, ang iya amay mismo sagwa sang ila puloy-an sa may Lamitan City ang ginluthang sa duha man ka riding in tandem. So damo ang mga nagasari-sari mga kaaksyon ang reaksyon sang netizen na may gamba nga posible pag timalos na sang of course ginbiktima sang doktor kag magamba nga posible may take advantage blang mga kaaksyon kay basi may iban pagid nga kontra ining Yumol family, basi may nag-take advantage kag iba nang mapasibangdan bala ginhimo to nila nga krimen. So ito na kay balo kung ano gitang sa likod sina mga kaaksyon, no? So later ang dugang sina nga detalye. And of course, after that, pagka Miyerkules, mga kaaksyon, isang July 27, tayo iya sang mabaskog nga linog ang norte nga bahin sang Luzon or ang especially dira sa may Abra, no? Sa may Yamol or nalipat ko sang exact place. Kaya una tong na-report ang sa ang sa Lagangilang. So later, ibaluon tarang dugang nga detalye.
Kag kung pila na mga kaaksyon ang halitan sa sining nagluntad nga earthquake or mabaskog nga earthquake, magnitude 7, imagine bala. Makita mo sa mga videos, mga kaaksyon, do padayon lang kita magpangamuyo sa aton makauturan dito, makita mo mga kaaksyon nga at syempre, once may mabaskog nga linog, may mga aftershocks ginaya nga matabo. So makita mo sa mga video, mga kaaksyon, nga ang iban dra nagatulog sa gwa sang ilabalay, ang iban sa sala. So once magtayog lang gani gasala-sala sila, siguro trauma bla mga kaaksyon. Ako mismo na experience ko man na ang mabaskog man nga linog sang nalipat ako ano to nga year. Pero ang epicenter I think do diri sa Gihulngan, do amo na balamong wala kami tam-an namon kasala-sala no sa amon nga akong pamilya man dira sa may Karabalan. Dito na kami iya nagtulog sa gwa sa amon pulian, gimutangan namon sang lamesa na bala nga himo sa kahoy nga mabakod mga kaaksyon ang sagwa sa amon balay. Kag dito kami naghanig sang amon nga mga ano ni sa amon nga mga banig. Dito ka tungod sa kakulba bala mga kaaksyon, di basig marumpag ang balay pero tigamay man lang tong balay namon. Kay tam-an na blakis ado na trauma na bala nga once mag atayog lang ganito ga sala-sala na dayon, no? So grabe nga experience man to. Kag isa man sa experience ko nga linog nga mabaskog naman nga ang epicenter dito naman iya sa Bohol, first time ko yung mga kaaksyon nga nagsakay eroplano nga ako lang isa. Ako lang isa do 18 years old ko to. I guess gaskwela pa ko. So ako lang yung isa kag naglinog pa buwerte mo yung experience. Pero pag isugid pag insinyo kay basi mabtan ta karon sa hapon. Pati amo na damo nga delays pero in fairness gin-guide mo ko sang Ginoo to kanang abot mo ko nga safe sa Davao City. Bali nag-travel ko from Bacolod to Davao for that time. Wala pa sang sang direct flight Bacolod Davao. So kinanglan gid maghapit Cebu. Timing gid few minutes lang nga hugpang eroplano sa Cebu ay dito gid pili-pili ko sang otap mga kaaksyon gulpi iya nagdatayog ang gulpi iya naglinog. So dito ara po sa sulod perte mo dito ko ginakita nga nagkarahulog ang mga semento mga sa airport dito sa Cebu. So dito ko nakita ang kana iya nga na pilas na igo gid siya sang nagbitak nga nga semento na igo agtag dito ginakita og gid mga kaaksyon. Pero may pa kuya, may time pa kuya nga ginbalik ko pang otap kay nauyatan ko na mo nakadlagan ko, ginbalik ko pa gid. Ginbalik ko pa kadaglagan pa gid pagwa. Nabili lang sandal ko, ginbalik ko naman pero thank God nga okay gid ko, no? Safe ari subog yapon si Action Dorel. But anyway, so sige, alas 5 dyan sa Action Radio Philippine Standard. Mga kaaksyon, pila pagid sa ako nga balita magluwas sa earthquake, ini pagid ang monkeypox no sang July 29 nagsulod na diri sa Pilipinas ang pinakauna kaso sa monkeypox. So dugang nga detalye sa nakaron makaaksyon aton pagaistoryahan. Pero sa sining aga makaaksyon paloon tanang lakat sang panahon igadulong tanay sa inyo sa sining aga no kay may low pressure may tropical depression kita diri mga kaaksyon diri sa pungsod Pilipinas. So last stress kay nasang kagahon July 31, 2022 ang sentro sining nga tropical depression Esther mga kaaksyon or bagyo Esther ang nakita sa 725 kilometros na sidlangan na aminhan na sidlangan sang Itbayat, Batanes. May dala ini kabaskogon sang hangin o 45 kilometros por ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga 55 kilometros por ora. Nagahulag ini mga kaaksyon paaminhan katundan sa kada sigon nga 20 kilometros por ora. Pero ang southwest monsoon nagaapekto subong sa bugos nga Pilipinas. Diri sa Western Visayas mga kaaksyon kalikip na ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod ang mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan subong nga adlaw na bangod sa southwest monsoon kag localized thunderstorm. Mahinay tubtob kasarangan ni huyop sang hangin gikan nabagatnan nakatundan ang mabatsyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon ang mangin makanay tubtob kasarangan ang pagdapya sang balod. Kag ang adlaw magabutlak
las 5:36 ning aga mga kaaksyon kag magatunod las 6:12 karon sa hapon or gabi. And of course, ang temperatura diri sa Negros Occidental sa isla sang Negros yara sa 25 to 31 degrees Celsius. Okay? Kag sa siniman nga aga mga ka-aksyon, bantayan nyo man ang report sa aton yung mga action reporters and correspondents. Kay may dulong man sila nga balita sa aton sa sini nga aga. Kag para sa headlines, pag-aunahon ta si Action Eric Magbanwa sa BCPO. Nagmaoy nga persona sa Purok Cereza, Barangay 3, pasakaan sang 3 ka kaso. Bas nga adlaw. Sa ato naman nga action correspondence, action na VJ Apasible, masobra 20 ka drug individuals na dakpan sang La Castellana PNP halinligad nga tuig, kooperasyon sang pumuluyo ginahingyo sang hepe. Kag sa balita lagi kag action Roger Gutib, OFW nga taga Cadiz nga napatay sa Saudi Arabia bangod sa ginaligar pagmaltrato sa niya amo, nagapangayo sang hustisya ang pamilya. Ini masubo man nga balita mga kaaksyon. Kag kay Action Nelson Patiño, sospetsado sa pagluthang arestado armas nga gingamit nakuha sa iya posisyon sa syudad sang San Carlos. Las 7 o kon las 5:13 sa Radio Philippine Standard Time. So mapos kita ni for some commercial breaks. Kag aton karon mga ka-aksyon sa aton pagbalik aton na kwaon aton patrol production na Zil Menardo. Baluon ta ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod mga ka-aksyon sa iya paglibot-libot subong nga aga. Standby ka mo ha, ma-break kita na yung pagabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Soaps, napansin nyo ba mga girl? Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Barangay
Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataas Las 5:18 Action Radio Philippine Standard Time. Kag-check tang aton patrol mga ka-aksyon angot sa hibaloon tang sitwasyon sa syudad sa Bacolod sa paday niya nga paglibot-libot subong nga aga. So i-check ta na mga ka-aksyon agod aton may baluan ang dalagan sa trapiko o kon ano subong mayo pa or kagina pagabot ko is okay man ang panahon, wala man sang pag-ulan. So, i-check ta subong be kung basta may paggulugalom, especially nga may LPA, may bagyo. Although nga, diri sa aton, do hindi pa man mabatyagan ang epekto sini, bangod ang ining pagulan-ulan, diri sa aton sa probinsya sa Negros, ang bangod inaiya sa sa southwest monsoon kag localized thunderstorm. So i-check ta subong ang aton patrol with action Zil Menardo sa patrol. Action Zil, may aga sa imo. Dorel, maagang aga. Yes, do ka beautiful, do ka Yes. sexy sa imo dating subong action Dorel, may aga, do ka bongga. Oo, Kamusta oo. action Zil? Yes. So how are you Ginatog na- today? Ginatugnawan ko si Action Zil. Ginatugnawan ka pa. Okay lang pag jacket lang. Doble ha ang jacket mo, mga 5 ka layer. So, kamusta subong action Zil ang imong mga paglibot-libot sa syudad sa nga Bacolod? Yes, so far Action Dorel, tias subong aga yung Action Dorel, no, maobserbaran ta, apsar nga ano na yung Action Dorel, no, ulan-ulan. Kagati, oo, nag-ulan-ulan na yak. Subong sa syudad sa Bacolod, Action Dorel, ang palibot, no. May mga pipila gyapon sa mga volunteer diri nga panindot sa may syudad sa Bacolod, kagati ang simbahan Action Dorel yan, no. Open naman kay ang ibang sa mga kauturan sa magasimba man pagtataksin sa alas 6 ang kadahon Action Dorel. So mga aga Action Dorel na makita ato diri ang aton nga mga kauturan nga sa may sa may o kana palibot sini sa may syudad sa Bacolod Action Dorel no sa mga aga sini sa mga dalanan Action Dorel so party ang alakat subong sa nga trapiko heavy o kun heavy light to moderate na ya Action Dorel di niya bugat ang alakat sini sa nga trapiko gid Action Dorel ko ikumparar pa ya sa nakaanda na ano naton sa aton nga nakaanda na ako na sa piling na oras bala sa hapon no man akon sa kaagahon ikong adlaw Action Dorel akon hapon niya ang lakas sa trapiko ya gutok-gutok niya kaya tungod man no sa mga nagapapuli ako nagapadto pa lang sini sa ilang puloy-an Action Dorel no tias buong aga Action Dorel no mas obserbar ka man ini ang atong temperatura bala Action Dorel nga biska nagagalom-galom subong aga ini ang biska nagagalom-galom subong nga aga yung Action Dorel niya ang aton nga panahon subong is kano gyapon ano ni ganito wag ta nga nagagalom-galom gyapon ang aton kalingitan siya nga biska nga grabe gyapon namin gugong-gugong gyapon na aton sini nga tiyempo pa natin nga temperatura
Ate, buwas ka na pang Dorel, ano mo? Girlfriend's Day. Ano? Ano, boss? National Girlfriend's Day. Saan o, boss? National Girlfriend's Day. So, saan o na? Subong o, boss? Buwas. Boss. Wow, preparado ka gigali. Kay kabalo ka gina. Sige, mo ko lang nabalaan nga National Girlfriend's Day gali, boss. Kani sa lima ka, bilong nga, amigo. May isang Averte sa Action Zil. Ano yan na tandaan mo na yung daan niya. Kay boss ya, abi ko yung Action Zil ya. Especially diri sa aton sa Negros Occidental. Ang boss ya is pag umpisa na sang chimpo tigiriwi. Boss, gali ya, Girlfriend's Day gali ya. Oh. So, bantayan mo, boss, kay basi ma-sold out ang bulak kag hindi ka matagan, ti okay lang na. Hindi lang pagbatsagagid. Kung hindi ka man matagan, boss, ang bulak, tinsyendihan lang kay kadamos ang girlfriends nga daan. No? Pero yung buwas na si Dorel. Ang bulak. Okay lang na siya kung kung boss, kung sino man daw ang girlfriend, hindi ka baton sa bulak, okay lang na. No? So, na lang na, tawag sini, ibakal na lang sa ngambala ng amigo mong, ibakal na lang sa pagkaon para busog ka. No? Sa action yung bigta na Do ka layo sa imo tingog Action Zeal, do hindi ko clear ang imo nga tingog. Plastar be. Din ka subo nagalibot-libot sa syudad sa Bacolod, din ka na nga subo nga parte do ka gadula-dula imo nga nga signal, no? Action na rin kami sa mga dalan sa nga sumbag. Dalan sa isang araneta sa mga action na rin. So far sa Action Zeal, ang ato niya weather, ang imo paglantaw subong katiara kada sagwa, magalumon subong or medyo masanag man? Action na rin, medyo magalang-gal umong, medyo subong. Okay. Pero hindi amon sinanggit ka at mala. Oo. Hindi ang maginika bugat ya ang tawag ang galom. So kung ang panganod at Dorel, no. So makita natin ang lakat ng sinisang trapiko gani no. Apis nga medyo mabamagamo na magitang salakyan o kana mga nagamotor diri kung nagadala sa mga ilang mga tagsa ka salakyan pero light to heavy. Ako na light to moderate na sa yapon na siniya ang nakasang trapiko option Dorel, no. Siguro nga aga. So handa na rin ang bulak yung masaga. Handa niyo na mga action kay gabaton sa Action Zeal sang sang bulak. Bisan daw ka bulak mo na sang utot-utot or familiar ka sa utot-utot Action Zeal? Familiar ka na? Utot-utot. Oo. Kimiyara namang pero hindi na may bulak na siya. Pero actually yung ilatawag na may term sila matawag diri sa aton sa Negros na lipat ko kung ano tawag. Pero dito sa amon sa Mindanao is utot-utot na siya. So ang iyan nga bunga ginakaon na gani, 'di ba? Familiar ka na Action Henry? Hindi man. Ay ako lang guro. But anyway, so amo na siya. Ginatawag na nila kisa nga ground berries or basta mahal na siya sa iba niya lugar actually Makita mo pa na siya sa market. Kita mo pa na siya sa Oo. Si Action Dorin, malipay siguro kung ang ginapasaan pag ipakadto sa atin bugas mo. Ay, bugas, gidyay mo. Pangbugas-bugas, kaya gali. Mas maayo na Action Zeal. Blo ka mas practical na. Kaya ang bulak na Action Zeal. Gabalor man, gabalor man taga-kisang iya value do. Ano man mong di sama kasako nga bugas mong. So, mas pilion mo na lang nga bugas na lang. Action Dorin, mahirit si Action ninyo. Ano ko no? Ang bulak kung nagkakalaya, ang gugba wala. Ayun, nakalaya. Correct. Sakto na. Kaya sagi ka dahatag sang bulak. Kung ang imo gali ginatagan sang bulak, hindi ba lang isa? Ay, kalain. After mo dulong sang bulak sa isa, dito ka naman sa isa. So, ano na siya? Ano na giveaway? So, mas mayo nga, pagpalangga, gilang ihatag Action Zeal. Ang bulak, tido ka, na lang nakisa. Ano tawag sila? Anong term sila? Basta mo na. Pakitang gilas na lang ko niya. Ano? Pakitang gilas na lang ko niya. Pakitang gilas. Dahil bugas kag bugas kag isa ka sako nga bugas. Kag sudan nga pang isa ka bulan. Tawon ta, isa ka karton nga noodles. Tawon ta kung pati pamilya ma-in love na si Mumong.
Di ba? Correct? Oo. So amo nang tips sa mga sa mga may boyfriend, may ano da bala, may mga girlfriend bala nga gusto magatag sa bulak. Matag bulak, bugas na lang kaga pang isa ka bulan nga sudan para pati pamilya palanggaon ka. Yeah. Correct. Agree? Allah, grabe. Agree na yan. Oh, sige. Kung kapang liyak, kapag mo sa tiilay, kagamay, mahuon na lang na yan. Oo na lang niya simo. Oo, Kay te imagine bala nga gadala kaya sang isa ka sako nga bugas pasan mo. Ikaw gid ga pasan. Ikaw gid ga pasan niya kay para so, kapoy-kapoy. para ma-exercise. Okay? Kapoy-kapoy. So, actually, Lore, so far, subong sa atin nga pag-observar at reaction Lore, sa may area o kung sa bilog nga dugos, o kung sa dugos, nga syudad sa Bacolod, action Lore, no? Ma-observar natin, Audrey, ang kalinong kagang katawhayan, kiti aga reaction Lore, makita na ini ang nagapatrolya man ang mga kapulisan, no? Kanang police visibility diri sa may syudad sa Bacolod, action Lore, no? So, dabo, inigpatingpat ng mga salakyan sa punta ka nami tanawo, no? Nga malinong lang, kaga matawhay ini ang syudad sa Bacolod, action Lore, no? Kagati, God bless it sa aton nga mga kauturan, kiti subong, no? Adlaw nga Domingo, no? Magahalong gid at kung diin man kay ti kalabanan ni ka family gathering, no? Nagagwa-guwa sini kaga nagapinaligo sa mga beaches ni Asundoren, no? So dapat maghalong gini, no? Kung diin man sila magkadto nga mga destinasyon action Dorel. So for action Dorel, ti mayong aga gid sa aton tanan nga taga Palamati sa mga nagapangapeda, namin lang nga pagpangape kaga pagkaon sang puto kaga bingka. God bless gid sa aton nga tanan subong aga taga good morning gid, no. So observation report nga gikan sa patrol ni si Action Zil Minardo una sa balita una sa action sa Bacolod, Action Radio. Alas 5:30 Action Radio Philippine Standard Time. Madamo gid nga salamat sa kay Action Zil Menardo. Situational report direkta dra sa may patrol o pag-action ninyo Bugino. So sa padayon lang nga paglibot-libot subong nga aga mga ka-action. Kag of course, bantayan nyo ha sa mga listener, dabla namon, mga ka-action tada, bantayan nyo kay nagapanghatag na matamat ang Action Radio sa nga coupon or whatever mandra kapag pronounce nyo sina mga ka-action. Bantayan nyo na kay may chance ka mo nga kung magabutan ka mo sa raffle, tagan ka mo sa coupon dira, magabutan ka mo sa raffle, and then may chance ka mo nga magpatiyog sang roleta sa Action Radio Bacolod. So mag-start ina sa August 15. Ang ini nga promo mga ka-action, kabahin ini sang amon nga anibersaryo. So maabot nga anibersaryo sa Action Radio Bacolod, ika 53 years na sa Action Radio Bacolod. Imagine, so salamat gid sa mga ka-action nga paday nagasuporta nga Action Radio Bacolod nakalabot na sa sining kadugayon, kalawigon mga ka-action. 53 years na diri sa probinsya sang Negros Occidental nagaserbe sa inyo. Okay? So, sige, antes mo ako mag-commercial break, mga ka-action. Dali lang kayo sa mga nag-comment, bala via sa Facebook, dara bala nga nagapatamyaw. Sige lang, relax lang mga ka-action, kay later, tamyawon, tagid ka mo, hatagan, tagid ka mo yasang time, no? So, relax lang ka mo, dara, anay. Kay diri kita na sa aton ya pila ka balita, lokal lang mga ka-action, no? Kay ini ba lang, ini nga masubo nga balita ini mga ka-action yo kay isa ka OFW bala dito sa may nga nagaobra dito sa may Saudi Arabia nga taga diri sa syudad sang Cadiz, kay ang pamilya niya sini mga ka-action nagapanawagan sang hustisya, no? Kaangot sining kamatayon sa ilaya himata
nga nagtrabaho didto sa abroad. So ining biktima mga kaaksyon si Leonora Balalilhe Brillantes, no? Ginaligar, ginmaltrato ini siya sang iyang amo didto sa may Saudi Arabia. So ining isa sa mabudlay gid mga kaaksyon nga mahitabo bala sa aton nga mga OFWs nga arab lang wala kaya maglaom, no? Gindulong mo sa airport nga maayong sitwasyon, safe, tas magapauli nga bangkay, kasubok gid mga kaaksyon, especially sa part sang pamilya. So, sa interview sa Action Firing Line kagabi, ginpahayag sining utod ni sang biktima nga si Leonora Balalilhe, ang utod niya nga si Jennifer Balalilhe, ginpahayag niya sang February 11 kuno mga kaaksyon, February 11, 2022, so 5 months ago. 5 months ago, sang nagtawag ang yautod agud magpangayo sang bulig sa iya nga bana diri sa syudad sang Cadiz. Apang pag-abot sang Pebrero 12, mga kaaksyon, nakabato na lamang ang pamilya sang tawag or report nga ginaligar nga naglayas kuno ang ining OFW nga si Leonora, no? Suno sa iya amo. Pero sunod diri kay Jennifer nga sa pag-istoryahanay sang mag-asawa ko, no, ining si Leonora kag iya nga bana napamangkot sang biktima ang iya bana kun bala nabaton sang iya bana ang sweldo nga ginpadala sang amo. Sus nga ang amo ya paniyang padala, no, kung but silingon wala ginhatag sa iya direkta ang sweldo. So sang ginpamangkot siya kun nakabaton siya sang sweldo suno sa kay sa iya nga bana wala sila kabaton bisan 5 mga kaaksyon. Kag after sang tawag, while nagatawag sila, samtang nagatawag mga kaaksyon, nabatian sang bana sini nga ginaakigan ining si Leonora sang iyang amo. Kag didto nagduda na sila nga basi may hindi maayo nga nagakahitabo bala mga kaaksyon. So nakiangot sila sa Overseas Workers Welfare or OWA kag sang inilango sang Hulyo 26, so sang Martes lang makaksyon, nakabaton sila iya sang report nga nasapuan na lamang nga patay ang ila himata. So imagine, no? Ti sa piyak sini, nagapati gid ang pamilya ni Leonora or ining biktima nga OFW nga ginaligan nag-imbento lamang sang istorya ang amo agod matabunan ang iya sini nga ginhimo nga krimen. So sa karon panawagan sang pamilya ang madasig nga pag-aksyon sang gobyerno kag ang ilahingyo man nga mapasabat ining amo kag of course madala ang bangkay ni Leonora Balalilhe Brillantes diri sa may syudad sang Cadiz. So imagine makaaksyon nga tabo sa isa ka Negrosanon man, no? So amo na bala grabe ang sakripisyo sa aton sini nga mga OFWs. Grabe kasakit sa part man sang pamilya nga amo to sa nasiling ko kaina nga gindulog mo nga maayong sitwasyon kag magapauli na lang nga isa ka bangkay mga kaaksyon. So, kabay pa ginapanawagan taman sa gobyerno nga kabay pa nga mahatagan sa hustisya ang kamatayon sining kadisnon nga si Leonora Balalilhe Brillantes didto iya sa may Saudi Arabia. Kaga sa iban pagid nga balita lokal mga kaaksyon, kabay may reporto sa nagligad niya ang ining Bacolod Traffic Authority Office o kon BITAW mag-uumpisa na sa pagpangdakop sa mga sa mga nagapasaway nga mga tricycle drivers nga nagabiyahe iya sa hindi nila ruta o kon sa mga mayor nga dalanon diri sa syudad sang Bacolod. So sa update sang BITAW, nagadangat na sa 31 tanan ka mga e-bike kag tricycle drivers ang nadakpan nga naglapas sa pulisa matapos nagbiyahe sa mga national road or mga mayor nga dalanon. So ini sa isa ka semana nga nga istrikto nga pagpatuman nila mga ka-aksyon sang pulisa. So tubtob Hulyo 22 nga sang Hulyo 22 nga pagpangdakop nila. So suno kay Rodolfo Song, ang admin head sang BITAW, nga sa amo nga kadamuon 20 dire ang nadakpan nga mga e-bike drivers kag 11 naman ang tricycle. So karon
may apat ka mga, of course, mga e-bike kag tricycle na nagapabilin nga impound. So amo ni bala mga action, although naintindihan ta man nga aton nga mga e-bike drivers kag tricycle drivers nga gapangabuhi kay tungo amo na gabiyahe sila kay para i-sustainer sa ilang pamilya or sa pangadlaw-adlaw. Pero amo na bala mga action, magsunod lang ta sa layi, no? Kay kadelikado katama, especially ang mga e-bike drivers during sa gabi ni mga action, no? Delikado katama. Kay miyara gid mga e-bike drivers kag tricycle drivers ang ilang mga salakyan mga action. Wala iya sang proper nga mga suga, no? Dapat sa likod sang ila nga mga e-bike na or tricycle, may mga reflector, ano ba tawag, no? Reflector na tawag or reflectorize or ano na nga term sina. At dapat may amuna, ti hindi mo iya makita mga kaksyon, kadulom sang dalan, especially kung wala pa sang suga. May ara iya sang makibot ka na, uy, may e-bike driver, aras tubangan mo, so kung dasig-dasig tong lagan mo, na kandusan mo na to sila, no? Na bungguan mo tong likod nila, so na delikado katama, especially kung kagabihon kagara ka pa sa National Road, tibag siling ka National Road mga kaksyon, although hindi man tumang kabaskog ang padalagan sang iban, pero meron gidya hindi malikawan nga ano gidya may dasi gidya ang pagpadalagan. So likaw-likaw na lang ta sa aksidente kay kadamo na actually sa mga recorded nga mga aksidente kag insidente diri sa Bacolod. Ini lang na bungguan sang amuni kay tungod ara kada sa sa gabiyahe iya sa National Road. So delikado man katama ina para sa mo kabuhi, no? So amo na magsunod lang kita sa mga layi mga kaaksyon nga ginapatuman sa aton nga mga otoridad, okay? So sige, las 5:39 Action Radio Philippine Standard Time. So ina ang pila lang naton sa mga balita lokal subong mga kaaksyon. Kag sa aton pagbalik aton na ibaloon ang mga detalye sining balita sa aton nga mga action reporters kag correspondents kag of course ang pila ka mga balita national. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga pala. Hey, good morning mga ka-action. Good morning gid. Tamyawon tanay mga nagaupod sa aton sa sining nga aga. No, good morning kay Jolinda Mendoza. Good morning sa imo. Kay Canyeso Lilibeth. Good morning man. Tapcats. Good morning. Jose Evidente. Gina Gutierrez Delina. Ginida Ordonez. Good morning. Kay Burley Anuales. Good morning man. Si Nolinda Auditor Lapos Aguirre. Good morning sa imo. Si Maria Jonah Buenafe Estrevillo. Good morning man. Si Mary Joy Victorino Flores Makawili. Good morning. Pag-greet ko sa family sa barangay sa iya family ko no dira sa may barangay Carolan sa Kabangkalan City sa ila mama Mary kag papa Robert Flores kag sa family Makawili sa barangay Katiligban Talisay City. Good morning sa inyo tanan, no? Ang pagpanamyo halin kay Mary Joy Makawili. Kay Rochelle Evangelista, good morning man sa imo and happy Sunday. Dads Aberia, good morning. Kay Jose J.Lo Manaloto, good morning man. Nolinda Auditor Lapos Aguirre, may aga and maayod ang weekend ko, no? God is good all the time. Amen. Amo gid dapat. Maayo gid dapat always good. Kay Bobby Munoz, good morning. Melvin Piñafiel, good morning sa imo. Mary Vivian Howard, good morning man. Nolinda Auditor, ari siya ko sa Dumaguete, sa Port Royal Water Park Resorts. Sige. Good morning dra sa inyo sa may Port Royal Water Park Resort sa may Dumaguete City. Maayong buntag kaninyo dira. Kay Taurus, ano ni Tidge Reb? Oh, ginsuli ya.
Good morning. Jules Esportuno, good morning man. Jasmine Abellana, kay Daisy Santuyo Lisaw, good morning. Dra sa may Sitio Dulong, Barangay San Miguel, La Carlota City, mayong aga. Alvin Lim, good morning. Kay Magdalena Joaquin, good morning man. Honorato Paglumutan. Kay Kagawad Imbong Jocampo, good morning Kagawad. Yes, Kagawad, may experience giko sang linog, no? Kay Bongville Borge Jr. Jerfil, good morning. Roming Estrabon, good morning man. Hedalanga. Kay Eddie Lawus, good morning. Roming Estrabon, good morning. Kuno Hedalanga. Roming Hedalanga, dra sa may Barangay Talaban, Himamaylan City, ga monitor mandiga pangape. Mayroon nga pagpangabi. Ngape. Enjoy your coffee. Kay Ma'am Yvonne Wisher, dra sa may Germany, good morning. Eddie Lawus, upo niya sa gyapon si Nanay Isabel, naga-monitor, dra sa may Victoria City. Si Bulilit Arzaga, si Clifford Ayan Pelile, good morning. Virginia Nuarbe Gahete, good morning man. Remy Dizon, NJ Bisankyo, good morning sa imo. Kay Orola, ano ni, no, Siyob Joy. Ay, ginasulit yung ngalan nyo. Okay, so nabudlay ako magbasa. But anyway, it's okay. Abraham Sala Ortega, good morning man. Jemag Hamantok. Kay Sara Apsay, good morning. Krisha Blas, good morning. Si Abraham Sala Ortega, good morning. Dra sa may Riyadh. Uy, may aga dra sa imo. Kay Zyril Perez, good morning man. Si Ma'am Yvonne Busher, done sharing. Salamat gid ma'am sa pag-share sa aton live. Kag kay Benjamin Senior Barcelona, good morning. Ninfa Ibanez, good morning man. George Jorge, good morning. Kay Tito Benji Suelan, good morning to. Kamusta ka mo dra sa may syudad sang Sagay? Musta dra ang weather sang Sagay City, no? Dugay na ko lakad to Sagay ba? Good morning lang dra sa inyo Kay Ferdinand Calderon, good morning man. Mads Castejon, good morning. Cecil Bekbek, good morning. Dexter Excaberte, good morning. Patamyo lang kay Alma Batelier. Bong Coronado, good morning. RM Raymond Casiano Sampulio, good morning man. Robert Lorda Jr. Kay Cecil Bekbek, good morning. Sa iya husband, birthday today, si Enrico Francisco. Oy, happy birthday! Happy birthday from Cecil Bekbek kay Enrico Francisco. Patamyaw sa taga Yellow Bell, Binubuhan Orchids. Good morning sa inyo tanandera. Kay Ricky Lagania, Sandra Bermilio Concepcion Wenay, good morning. Abnil Onyot, good morning man. Kay George Maranyon, good morning. Richie Torrebio, Cecilia Bautista, good morning. Miss Jinky Dialagdon, good morning Miss Jinx. Kay kumparing Bia Jonathan, good morning man. Timmy Boy Amago, si Mi Amaraj, ano na basa? Hindi na ko sure. Kay Nilatsor Lalisan, good morning. Miss Jinky, ginatamyaw niya si Mr. Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Gina Fickle, Ako, Maureen, Alma Olegon, Christine Manalo, Angelica Lape, Mikey Montilla, MJ, good morning. Kag sa tanan niya family ni Miss Chinky sa may Pandanon DSB. George Maranyon, good morning. Yes. Susana Lopez, good morning man. Ira Kabansagan, Inventor Talorong, good morning sa inyo dra. Okay? So, sige. Karon naman mga ka-aksyon ang duga nga pagpanamyaw. So, standby sa pila ka mga duga nga balita. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma. Alas 5:48 Action Radio, Philippine Standard Time. Pabalik diri sa programa Action Reports Sunday edition. Kaya pa ninyo lagad Action Dorel Kabato. Okay, so this time mga ka-action, ibaloon ta na ang mga detalye sa balita sa aton mga action reporters and correspondents. Ikaw na honta si Action Eric Magbanwa sa iyang balita. Nagmaoy nga persona sa Purok Cereza, Barangay 3, pasakaan sang 3 kumakaso buwas nga adlaw. Detalye sa ni with Action Eric Magbanwa. Action Eric, good morning. Good morning, Action Dorel. Report kita sa Bacolod City Police Office. Ipasaka buwas kadlaw sa Police Station number 2 ang 3 ka mga kaso batok sa isa ka persona nga nagmaoy kag nakawaan sa ice pick kag nakawaan man sa illegal nga droga. Ang sospechado sang damlag pa ginkilala sa kay Lister Murillo, 28 anyos pamanuyo sa Purok Cereza North, Barangay 3, Ciudad sang Bacolod. Hulyo 29 sang kagahon Action na Dorel sa magmaoy si Lister Murillo kag bangon sini nagreport kilayon ang pila ka mga residente kag nagresponder si Police Master Sergeant Abner Tiliana Jr., investigador sa Police Station number 2, kag dito na aresto si Lister Murillo. Si Murillo Action Dorel ara pa sa probinsya sa Bacolod ug Limnon nga nagasinggitan kag nakuhaan sang ice pick. Aksidente man nga na-recover sa kapulisan ang 2 ka plastic sang ginasuspetsuhan shabu nga nagabugat sa 4 ka gramo nga may standard drug price nga naglabot sa 27,200 pesos. Gina-verify karon ni Police Master Sergeant Abner Tiliana Jr. ang report nga mayara warrant of arrest nga pending si Lister Murillo sa isa pang kakaso diri sa siyudad sang Bacolod. Buwas kadlaw ipasaka ang kaso nga alarm and scandal paglapas sa Revised Penal Code Article 151 paglapas sa City Ordinance 358 illegal possession of deadly weapon matapos nga nakuhaan siya sang ice pick kag paglapas sang Section 11 Article 2 sa Republic Act 9165 o kung illegal possession of prohibited drugs. Suro sa kapulisan sa Police Station number 2 kilala si Lister Murillo nga nagagamit kanagabaligya sang Cebu diri sa siyudad sang Bacolod. Si Lister Murillo Action Dorel ara karon sa custodial facilities sa Police Station number 2 durante ginapaparan ang kaso batok sa iya. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Damo ginyo salamat Action Eric Magbanwa sa iluantang balita. May balita gali nagikan kay Action Art tay Hupon. Maluuntang detalye sina with Action Art. Action Art, good morning. Good morning, Action Dorel. Natalana nga ipatawag sa patigayunon nga Election Registration Board o kung ERB hearing sang COMELEC sa siyudad sa Bacolod ang kapin sa 30 tanan ka mga individual nga nag-apply sa ila registration. Sunod kay COMELEC Officer Attorney Katrina Kanya, ini nga mga personang wala man sang ginapangatubang nga oposisyon o kompetisyon sa ila pagparehistro apang gin-require lamang sang ERB nga magpresentar sang dugang nga mga dokumento. Dugang panikanya, kalabanan sini nga mga aplikante nga nagaling sa mga lugar nga gindimuli sa palibot sang syudad. Ang ERB hearing ang gintana na umpisa Agosto 1 tubtob 4 sa masunod nga simana. Ang ating ERB hearing sa Lunes, August 1 to 4. So far, wala din kita pinabaton ng mga opposition coming from any individual or political parties, no, questioning the application for registration of any applicant. Although ang office on our own nagpatawag kita sa mga less than 30 ka mga applicants naton, especially those sa may mga demolished nga mga area natin, no, din patawag natin
sila to appear before the ERB. During isang pag-conduct natin sa interview sa IDA, sometime na nag-apply sila for registration, medyo may kitang reservation as to the qualification nila to register sa ina nga barangay. So that is why natawag sila natin sa ERB para i-present nila before the ERB ang ilang mga documents or any supporting documents nila nga magpamatuod nga dira sa tuod nga isa sa ina nga mga barangay or mga purok nga ilang i-declare sa ilang application. Side sining 30, kung mag-abot ang August 4 and then why man lang sang interested party nga may question, then amo na ning isubmit naton sa Manila ang record. Kung wala man naging opposition, kung inang ating naging patawag, nila ang ilang mga documents, kag dira mapakita nila, kag sufficient ang ilang mga documents para mapati ang atong members ng ERB nga dira na nag-start. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Artay Hupon na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Madamo gid nga salamat Action Art tay hupon kag sa iluhan ta mabalita sa aton nga mga action correspondents. Namonta si Action VJ Apasible. Masobra 20 ka mga drug individuals na dakpan sang La Castellana, PNP halinagligad nga tuig, kooperasyon sang Pumuluyo, ginahingyo sang hepe. Detalye sini with Action VJ Apasible. Action VJ. Aksyon Dorel ginpahayag ni Police Captain Daryl Nigos ang hepe sa La Castellana PNP sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod nga naglabot na sa masobra 20 ka mga drug individuals ang tigayon nga nadakpan sang kapulisan humalin sa nagpungko ini bilang hepe sang tinigdan nga tuig. Dugang pa sini nga nagapadayon ng ila sini nga mga programa, partikular na ang kampanya kontra illegal nga droga. Samtang ginpahayag man ni Nigos Aksyon Dorel na nagdangat na sa 8 ka mga armas luthang ang tigayon nga ginsurrender sa ila sini nga istasyon sa idalom sang ila sini nga programa nga Armas Baylo Bugas. Ginapanawagan man ni Nigos Aksyon Dorel ang kooperasyon sa publiko para sa pila sini ka mga programa. Pamatian ta ang pahayag ni Police Captain Daryl Nigos. Pambal ko lang sa nangyari sa Australia is that cooperation po, partnership with the community with the LGU at pag-intindi po sa mga ginagawa na po pagpaton sa matauhay at pamahagi sa mga implementar na namon na mga lahisin. Nabatihan ang hepe sang La Castellana, PNP. Para sa Aksyon Balita Sunday Edition, ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radyo. Madamo gid nga salamat Action VJ Apasible kag sa ilohang tama balita kay Action Roger Gutib, OFW nga taga Cadiz nga napatay sa Saudi Arabia bangod sa ginaligar pagmaltrato sa iya amo, pamilya nagapangay sang hustisya. Detalye sini with Action Roger Gutib. Action Roger, good morning. Yes, Action Dorel, blessed Sunday naman sa aton sini nga mga ka-aksyon sa aton mga balita diri sa Bahinsang norte nga bahin sa probinsya sa siyudad sa Cadiz. Action Dorel nagapangayo karon sa hustisya kagayan to karon sa Metro Manila ang pamilya sa isa ka OFW nga nagatrabaho dito sa Saudi Arabia sa Riyadh. Kag ini ang suno sa report napatay ini ang OFW 33 anyos sa edad nga gikilala kay Leonora Balalilhe Brillantes o Leonora Balalilhe Brillantes kay ang iya sini nga bana sa karon si Rohel Brillantes 37 anyos ang ato karon sa Metro Manila kag dahulat sila kay man suno sa iya sini nga payag nga sa sini nga simana mag-abot ang bangkay sa iya sini nga asawa nga suno sa report ng maltrato sa iya sini nga amo dito sa Saudi Arabia. So ang ila sini nga mga yung isla bulig sa mga insya sa gobyerno. In fact, ato sila nga tagan sang advice nga magkanto na lang sila dayon sa OWA agod nga kung ano man ang mabulig sa ila sang sini nga insya sa gobyerno nga naga-cater sa mga OFW naton sa welfare sa aton sila mga OFW. So yari ang payag sining portion sa payag sa sining nga bana nga si Rohel Brillantes si man residente ni sila sang Hacienda Tamsis barangay Tinampaan siyudad sa Cadiz.
Okay, suno pa sa report nga nag-abroad din siya sa tong December 27. December 27, naglakat siya sa Gwa and then sa Saudi. And then sa tong January 22, nagtawag siya nga okay ang iya kintangan. Pagka February 1, January nag-abroad siya liwat December 27, 2021, last year. Pagka January 2022, Pitsa 27, nagambal siya nga maayo ng kintangan niya, pero kabuot man sa amo ya. Pagka February 1, nagambal siya nga mapadala sa kwarta, kaya tinasulduan na siya. Pero February 2, nagtawag siya kung bala na bato na nila ang kwarta, pero wala sang tracking number nga nag-abot sila kung ano nga information bala nga may kuhaon sila nga kwarta. Kaya mo ito ginsuknaan niya niya ang isuknaan sa asawa ya suno siya pa na siya ginsuknaan niya ang asawa yung sukna sa iya sininga ama dito sa Riyadh kaya dito na sugod ang ining pagpangakig siya. Yari ang portion sa pagpayag action. Maayo na ko na iya sobra. Okay. Kasi namin na maayo na ko iya sobra maayo na iya mo. Iwain na ko nagkabalata siya kay nakatawag na siya. Okay. Pagka February 1, nagtawag siya liwat kay mapadala na siya sang iya sildo. Kasi pagka sa February 2, nagtawag siya liwat na ang inang kasi nahulog ang kwarta ng kote, way man kasi number, way man nahulog sa akon. Way ka may nabatong information, alin nagay sa nagpadala o ano? Way. Way. Hindi pa man kasi lang inaama nga bayo kung diin ko ng kasi number. Kaya ama nga bayo, persing pangakin hindi maintindihan ang iya ng balang kay Arabo. So, silang kwarta na ito ang naghulog sa para nga ipadala diri sa Pilipinas, rin sining ama. Dahil man nahulog yun pagka February 11, alas 7 ng gabi diri sa atin na nawag siya kung nga ibulog ko. Kaya pintas, mo ginapintasan sa kanila. So, aba na ang portion sa Papaya Action Dorel sa sining bana, may kabataan 3 kabilog, no? Kag 3 katuig man ang kamanghuran sila bata, nagatrabaho lang ni bilang kargatapas sa siyudad dari sa may Sidatamsi, sa barangay Tinampaan, siyudad sa Cadiz, ining bana, kagkaroon na to dito sa Metro Manila, o po niya siniman nga ugangan, nanay sang OFW, nga si Leonora Balalile Berliantes. Ang ilang na pangabay kung taning, amo nila dangata nila nga dapat matagaan manusisya ang natabo sa iya sininga asawa. Report gikan sa syudad sa Cadiz para sa aksyon sa Report Sunday Edition. Ang inyo ka-aksyon, Roger Gutib. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Alas 6 punto Action Radio Philippine Standard Time. Dabag yung salamat Action Roger. Kag sa iluhan tang balita, nagika naman kay Action Nelson Patenyo. Sospetsado sa pagluthang arestado armas sa gingamit nakuha sa posisyon sa syudad sang San Carlos. Detalye sila with Action Nelson Patinho. Action Nelson. Action Dorel, arestado sang ginisang puwersa sang San Carlos sa Police sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Jesus Misaon Jr., Acting Chief of Police ang San Carlos City, si Giovanni Alora, 40 anyos ang Barangay Rizal sa nasambit ni syudad. Si Alora Action Dorel ang gindakop sa kasong agreed kag pagbayolar sa Republic Act 10591 o kung illegal possession of firearms. Siya man ang ginatudlo nga nagtero sa kay Roberto Agbay, 41 anyos ang Barangay Rizal, syudad sang San Carlos, sang sadtong Hulyo 10 sining tuig tungod lamang sa speaker box. Sa
Sa pag-aresto sa Kayalora, nakuha sa iya posisyon kag kontrol ang isa ka 357 revolver kag duwa ka bala sini. Sa karon hunong sa custodial facility ang akusado sa San Carlos sa PNP. Para sa Action Reports, Andy Edition, Nelson Patiño, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Alas 6:02 Action Radio Philippine Standard Time. Madamo magiging salamat sa aton yung action reporters kag correspondents. Yung mga balita ang gindulong sa aton sa sininga aga. Okay? So sa aton yung pagbalik mga ka-aksyon, mga detalye naman sa balita nasyonal na aton man natipon, istoryahan ta subong mga ka-aksyon niya aga. So magabalik kita pagkatapos kid lamang sini. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ikaw ba na nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate
ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta Kag sa aton baladra mga ka-aksyon nga sa panahon subong mga ka-aksyon, so Aryo, ang bago lang nagsulod nga balita ngayon. Pag-champion ang ginamit mo. Tinayin mga ka-aksyon, nagsulod naman ang isa sa mga ginakakugmatan nga virus, ining monkeypox virus mga ka-aksyon. So maglawas sa COVID-19 ang dugang pagitsubong nga ginatubang sang Pilipinas ining monkeypox virus. Kay man, nakasulod na ini sa Pilipinas. So maka-aksyon, gani sa pagpili sang food supplement, dapat of course, pilion ginaton ang food supplement nga may maayong epekto kag benepisyo sa aton nga ikaayong lawas mga ka-aksyon. Sa panahon karon dapat kabalugid kita pili mga ka-aksyon sa aton food supplement nga kompleto sa benepisyo kag bisan madugay na sa merkado, wala sa gihapon nagabago ang presyo mga ka-aksyon. So ginatumod ko sa inyo ining The Original Koi Herbal Capsule. Kaya iniyang sahi sang food supplement nga nagahatag sa aton sang madamo nga benepisyo sa aton ikailawa. Sa mga ingredientes ini ginalikipan sa amargoso, balunggay, turmeric, ahos kag ginseng. Nakahibalo ko mo bala mga ka-aksyon nga ang balunggay nga isa sa sangkap sang The Original Koi Herbal Capsule. Pag-champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra-Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra-Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag
Champion ang ginamit. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Timbangan sang Katarungan. Timbangan sang Katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabpon sa... Size 14 Action Radio Philippine Standard Time. So pabalik diri sa Action Reports Sunday edition sa gihapon ng inyo alagad kag kaupod subong aga action. This Abato mga action. Okay, so sa siling ko na nga aton pagistoryahan ang pila ka mga balita bala nga nagakatabo sa sa Pilipinas. So unahon tagi diri mga action ining monkeypox nga nagsulod na sang July 29. So, sa records ng Department of Health mga kaaksyon, ini ang pinakauna nga kaso sang monkeypox diri sa pungsod kag sa ginpahayag ni Health Undersecretary Dr. Beverly Ho sa media briefing sa Malacañang. Isa ka 31 years old nga Pinoy pero wala ginhambal mga kaaksyon kung babayi ini siya or lalaki kag pero nag-abot siya sa Pilipinas sadtong Hulyo 19 gikan sa pungsod nga may kumpirmado nga kaso sang monkeypox. Pero wala man nila bulgar or ginpahayag kung diin siya dampi diri sa Pilipinas mga kaaksyon. Subong ginpaidalom ini siya actually sa RT-PCR test kag dito na ibaluan ang or dito na confirm nga may siya nga positibo siya sa monkeypox virus. So na-discharge na sa ospital ni pasyente kag istrikto subong nga nagapaidalom sa isolation kag monitoring sa puloy-an. Kag sa napulo ka mga close contacts sang sining nagpositibo sa monkeypox virus mga kaaksyon, 3 diri ang iya nakaupod sa ila nga puloy-an. Kag so far subong sa iya first 10 ka mga tawo nga na close contact mga kaaksyon, wala man kuno sang sintomas sang monkeypox. So, ini mga kaaksyon ang monkeypox, posible kay ini malatnan paagi sa sexual contact or pagpakighilawas, unlike sa COVID-19 nga malatnan ka through
laway bala or kung ano man dira nga mga bagay nga makaptan sang COVID positive, posible na nga makaptan mo man, posible na nga tapik sa imo maka-aksyon. So, amo na, again ha, may una na tanga kaso sang monkeypox diri sa Pilipinas after a month nga yara ini nagluntad sa iban nga bahin sang kalibutan. Kag of course may panugyan diri ang Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated o FAPI nga dapat dalon gilayon sa hospital ang may mga suspected monkeypox cases para sa isolation kag proper observation kag pagbulong. Kay suno kay FAPI President Dr. Jose Rene de Grano, hindi pwedeng itiner sa puloy-an ang pasyente nga may ginasuspetsohan sintomas ng monkeypox virus tungod kung makumpirma nga positibo, dako ang tsansa nga madamo ang matapikan or malatnan mga kaaksyon sining monkeypox. Kabudlay, pag inidaan niya sa monkeypox, mga kaaksyon niya, nagahabok-habok gid ang imo nga lawas dira. So, very visible gid katama. So, unlike bala sa COVID-19, no, do medyo maka-experience ka lang sang amo na pilanat or bodra, pero hindi man siya gyapon maayo, no. Pero tiining monkeypox mga kaaksyon, kit-anon pag mo hindi ka mahuya ka gini magtrabaho ya nga may mga ano ka ya, may mga ano ka do punggod bala sa imo lawas sa kalain pa naman lang tawon, sus palayo lang yung tawon. Oy, kabay pa nga hindi na ni mag-spread pa sa iban nga parte sang Pilipinas or kabay pa nga mapabilin na lang ni sa iya ang nagpositibo ni dra na lang sa iyang monkeypox, hindi na laptop pa mga kaaksyon. So actually wait pa na balaan kundi ini nga lugar no. So base pa lang update sila sang DOH aton lang bantayan. Kag of course makasyon ang sintomas sina areo dapat mangin mangin alert sa symptoms sina. So sa mga nagabatsyag dira sang manggaliado COVID-19 man ang sintomas. Pero ini magbatsyag ka sang hilanat dira. Pag ang sintomas ni sa monkeypox makabatsyag sa hilanat or fever, headache, pagpalanakit sang ulo, muscle ache dra and backache, pagpalanakit sa imo nga mga mga maskulo kay imo dra nga likod na imo swollen lymph nodes na bantayan niyo na, chills. Sa respiratory symptoms naman posible basig na sore throat ka mo dra, may nasal congestion ka mo, may ubo nan. So, i-check nyo ina. Posible man maka-action ng simptomas ining may rashes ka. Although, wala ka ginahilanat, wala ka ginaubo, wala ka dra ginapalanakit lawas mo. Pero may mga rashes nga nagatubo malapit sa imong mga genitals dra maka-action. Dra posible man ina nga may may monkeypox virus. Magluwas sina yara sa imo kamot, magtubo sa imo kamot, sa imo tiil, sa imo dughan, sa imo guya, sa imo dampe nan. So i-check mo na maka-aksyon. Gilayong ka na nga magpa-check sa doktor kag hindi na magulat nga may matapikan pa nga iban, especially drang imo nga kaupod sa puloy-an, no? So amo sina maka-aksyon kita extra careful gid kita. Okay? Kag sa dugang pagid nga balita man national maka-aksyon ining natabo to kagina sa nasiling ko na ining pagpangluthang sa anay mayor sang Lamitan City nga si Mayor Rose Furigay. Napatay gid siya actually mga kaaksyon, no? Nga ang suspect amo iya si Dr. Chow Xiao Yumol. So after few days mga kaaksyon nakaligad ang pila ka adlaw, may ginkibot man kita sa balita nga ining amay ni Dr. Chow Xiao Yumol nga si Rolando Yumol, di ba lang ngalan sang iyang amay mga kaaksyon, ang gintiro man sa gwa mismo sang ila puloy-an didto sa may Lamitan City, sa Lamitan City sa Basilan. So ini siya Rolando Yumol, yes, correct. Isa ini siya ka-retired nga policeman mga kaaksyon. So subong nagpangayo sang proteksyon, nagpanawagan sang bulig ang iloy ni Dr. Chow Xiao Yumol nga si Muy Kim, nga nagapangayo siya sang protection kay man may nabaton sila kuno nga report angot sining isa-isahon sila kuno pamatay mga kaaksyon sa pamilya. So grabe nga kahalitan ang apekto sini o kung epekto sini sa iyang pamilya ni Dr. Yumol kay ang amay ato nga ara man lang sa ila gwa balay bla kon tani ti syempre
kung why ka man tuod ya sang may ginimo nga malain maka-action bala nga syempre do confident ka man yara ka lang sagwa sa inyo balay kag kung maghimos-himos dra ko ano tigulpi lang siya aging tiro sang duwa ka riding in tandem. So dito patay ining amay ni Dr. Chow Xiao Yumol nga mo si Rolando Yumol. So lang tawon tani maka-action kung ang response sa aton sini nga government angot sa hingyo sang Iloy ni Dr. Yumol nga protection sa ila nga pamilya. Okay? Las 6:22 Action Radio Philippine Standard Time. So kadasig sa aton oras mga ka-action, ma-pause kita na for some commercial break sa aton pagbalik, aton pagakuano aton patrol with Action Liani Zil para na sa mga natipon niya nga balita sa siniman nga aga. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Work from head. Alright, so good morning sa aton mga ka-action. Good morning dira kay Then lang gid mga ka-action na. Kaya yawan ko scroll up, down. Scroll down. sa mga comment. Okay? So diri na ta kay Tutsi Polientes, Michael Cordero, good morning. Athia Kimiriman, good morning sa imo. Joe Art Magdagit Tones. Francine Nathalie Bautista, good morning. Kay Mark Jordan Benaventura, good morning. Ana De Sales, good morning man. Tita Hana Gacho Peruelo, dra sa may Sagasa, Bago City, good morning da sa inyo, Tita Han. Novi Magapan, good morning. Dra sa may Pandanon DSB, happy Sunday. Kay Yadid Muliham Benitez, good morning. Ana De Sales, good morning man. Greet niya lang si Estrella Albacino. Happy birthday! Happy birthday kay Estrella Abalsino dra sa may Hacienda Salamanca, La Carlota City. Uy, good morning sa inyo tanan. Lino Vargas Cordon, good morning man. Kay Miko Bello, good morning tamyo ako nagali. Sila ni Bogs Kagbing nga aga pa nagpamati. Sa Espanya Isabela, good morning sa inyo. Kay Sheila Diquilia, good morning man. Mikmik Mendoza, good morning. Carlo Oteba, good morning. Judy Goles Kasaig. Kay Celis John Dexter, good morning. Lee J, good morning. Jose Ben Javier, good morning man. Jennifer Hobson, good morning. Panga R. Regino, good morning sa imo mads. Kamusta ka na? Doding kasubong, no? Jessie Aposaga, good morning man. Delia Meliendez Rogero. Boy Andales, good morning. Sharon May Bolivar Sadile. Kay Sir J. Diquinia, good morning, sir. Thank you gid sa manamit nga banana chips, no? Kanamit sa ila banana chips dra sa may Capi City. Gali mga kaksyon. In fairness, sarap. Contreras Argil, good morning. Virgie Olpinda, good morning man. Rosario Mayandok, Premo de la Cruz, good morning. Gerald Jimino, have a good, sweet, and blessed Sunday, everyone. Kay Bibiana Calanza Emesino, good morning si Muda Manang. Kamusta ang Karabalan? Perlina Haminal, good morning man. Dennis Richard Tiboroma, good morning, Dance. Kay Kurt Nathaniel De La Torre, good morning. Nagamonitor dra sa may Purok Dulunan. Hacienda Guba, Central Maaw. Good morning sa tanan nga taga Central Maaw kag sa taga Maaw. Alfie Sarion Matulak, good morning man. Flor Palomar, Eva Granada Akupan. Jose Balbino, good morning. Kay Renilyn Antonio, good morning man. Si Mary Rosalie Binas or Binyas ni Goroay. Cora Flor, Teta Cesar, good morning. Jonah Acuña, Adel Bitonio, good morning man. Kay Marlene Tamparong watching, good morning. Jeline Apeliedo, good morning. Cecil Bekbek, good morning nanda kay Jocelyn Song Comedia sa Mambulok. Yes, good morning. Jomi Bailado, good morning man. Si Lorna Biaco, good morning. Kay Emilio Morena Mayra, good morning. Kay Ramelina, good morning. Say karon naman iban, Mary Beth Montales, Romonito Cordero, good morning. Stand by.
Les 6:26 Action Radio Philippines Standard Time. By the way, sinigiling nga semana mga ka-action, may may rollback, in fairness. Rollback sa sa diesel kag sa kerosene. Pero sa mga nagagamit dala sa gasolina, ulo ugtong lang anay kay miyara sang price hike kita ya, no? Yes, price hike. So sa diesel 50 tub 75 sentimos ang posible inubo sini nga semana. Sa kerosene 50 tub 70 sentimos kag sa gasolina naman sa tanang nagagamit sa gasolina tub piso ang posible isaka sa kada litro sa sini nga semana mga ka-aksyon. Okay? So, kasubo para sa nagagamit sa gasolina, pero okay sa nagagamit sa diesel kag kerosene. Sige okay lang Okay, so, alas 6:27 Action Radio Philippine Standard Time. Check tang patrol kung okay na. Sa iya nga mga balita nga natipon, subong man niya aga, no? Sa patay niya paglibot-libot rin sa syudad sang Bacolod. Okay na ton patrol, action hands, wala pa, okay? So si Action Zeal Minardo, sige check the Action Zeal. Monitor kadra subong. So sige muna ha. Good morning dra kay Cecil Bekbek kay Julio Maglantay, kay Enrico Francisco dra sa may Orchids Binubuhan. Good morning. Sige, so ari na si Action Zeal Minardo sa iyang mga balita nga natipon subong nga adlaw. Action Zeal. Okay, so sige, may technical problem lang kita mga ka-aksyon. Samtang hulat kita kay Action Zeal Minardo. Good morning, Anay, kay Mialyn Aurelio. Good morning. Kay happy birthday, galing sa tanong niya may birthday today ha. So, last day sang July 31, subong adlaw mga ka-aksyon. Happy birthday sa tanan nga naga sa ulog sang ila kadlawan subong adlaw. Kag of course, naga sa ulog sang anniversaries dira. Happy anniversary sa inyo. And kung ano pa man mga special events mga ka-aksyon sa sininga adlaw, good morning lang dra sa inyo. And may lang nga pag-celebrate sa inyo dra nga mga special events sa life. Okay? So, shout out man ko no sa barangay sa ila barangay kapitan sang Lunoy Binubuhan nga si Kapitan Remy Haleya. Good morning, Kap. Kag sa mga kagawad ko no dra sa may sa may Lunoy Binubuhan ang pagpanamyaw halin kay Cecil Bekbek. So, sige mga ka-aksyon. So, samtang nagaulat kita ka Action Zeal, or kung alang-alang giti, o ito na mahimo, okay na siya. Okay? So, sige, ara na sa Action Zeal sa linya. Action Zeal. Action Dollar, naaresto ang sang CIDG ang duha ka gun running nga persona ako nagabaligya sa illegal nga armas. Lutha nga wala sang lisensya sa Purok 1 Barangay Lagaan, Banwas ng Calatrava, Hulyo 29, 2022. Ang nagkaladakan amo sanday Danilson Amulo kag Renato Delema yara sa legal nga edad kag dun sa residente sa nasambit nga lugar. Na-recover sa posisyon sang duha ka suspect ang duha ka 45 kalibre pistol nga may magazine sa unit sang 12 GA shotgun kag anom ka live ammunition ng caliber 45 sa karon ang mga suspect yara sa kustodiya sang CIDG CFU. Balita gikan sa patrol ini si Action Zeal Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Last 6:30 Action Radio Philippine Standard Time. Madamo nga salamat Action Zeal Minardo sa balita ang indulong mo sa aton sa siniman niya sa amon siniman niya aga. Okay, so sige, alas 6:31 Action Radio Philippine Standard Time. So, salamat gid sa mga ka-action ta nga nag-upod sa aton sa siningaman nga aga, sa of course, bago naman nga or sa programa Action Report Sunday edition. Thank you so much mga ka-action. Kita naman kita ha, daso naman nga Domingo, kag of course, buwas aga kita sa Action Balita. Action Balitang Bayan numero 1, Action Balita Morning Edition with Action Boy Duran naman yan, no? So sige, have a happy and blessed Sunday sa inyo tanan mga ka-action, tanan magasimba subong adlaw.
halong lang. Sa mga nagabiyahe, have a safe trip mga kaaksyon. Keep safe and God bless us all. Man si Aksyon Dorel Cabato. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!